Mga kapusugin-tugyan na sang Women and Children Protection Desk ang Oton Police sa Municipal Welfare and Development Office ang pagpakigsapol sa barangay kag sa pamilya sa 13 anyos nga batang nga lalaki nga nadakpan nga tuyo magpangawat sang scrap kag atop sa Barangay Buray, Oton, Iloilo sang Sabado. Sunod sa reklamo ni alias Lando sa Oton Police, iya nasugatan ng menor de edad nga may dala nga sako. May sinman kuno nga yara sa kilid sandalan sa tupad sang bata. Sa iya ginadulugan, gilayon na lagyo ang menor de edad. Sang ginsikyara sang tagreklamo ang sulod sang sako, iya na diskubrihan nga mga scrap nga gikan sa iya payag ang sulod sini. Ang mga sin ang atupman sang iya payag nga naguba. Pag-report sa aton biktima diri, nag-coordinate man ako sa DSWD. Ginkaduan namon ang balay kung sa diining aginatudlo sa aton biktima nga nagapuyo ang minor de edad apang wala na siya didto.